Mga partners, mga kapuso, once in a lifetime nga matabo ang pagkasal kag gani espesyal gini dapat. Gani to document this special day, may mga kaupod kita diri subong para magsugid sa aton kung paano kita nila mabuligan sa ina nga special day nga ina. And I have here the guys from Mezcla Digital Studio. I have here Giovanni and Caster. Hi guys, good morning. Yes, good morning. Hindi na ako magpaligoy-ligoy pa. Anong gina-offer nyo sa inyo digital studio? Yes, ang Mezcla Digital Studio nag-offer sang photo and video coverage during your wedding day. Photo and video. So that means nagahimo makamusang prenup videos and what do you call that? On-site video? Yes. Ano pa gani? Kaya tidak ko kadamo nasubong sa mga videos eh. Yes, so nag-offer kami actually sang video coverage like pwede kami ka offer sa inyo sang save the date and then photo shoot engagement during your prenup. Oh, okay. And then, di pala may ara, pag dito may nakitaan, pag ko nga post-wedding videos, may ara pag inaya? Some of our packages include man ang after na sang wedding. We call that post-nap pagusto ang client video or photo. Bali, depende na sila if makuha sila package according sila. Oh, I see. So guys, paano kamo nila ma-contact in case nga manugpakasal na sila or they're preparing everything so they need someone to cover that very special day? Giovanni and Kester? Yes, mga kapuso, pwede nyo kami ma-visit sa among nga website. It's www.mezcladigitalstudio.com or visit our Facebook account www.facebook.com/mezclastudios.com. So, ano gidyan no, dako nga bulig gidi ang Facebook. Kay naka-post man to inyo nga mga before nga mga weddings naging cover? Yes, sa page namon kag sa website, ara ang mga sample pictures namon. Sa mga interested lang maglantaw, ara man sa Facebook page namon ang mga video kag pictures namon. Ayan. So, Kester and Giovanni sang Mezcla Digital Studio, thank you so much. Kaglatawon ko da mga pictures ko later ha. But makadto ko di anay sa piyak naman kay do may kinahanglan pag ko basta may wedding.